Kag sa good vibes, juvenile nga Philippine Hawk Eagle na rescue gikan sa mercado sang San Carlos City. Una gin-post ni Steve Rogers sa social media, nakita niya nga juvenile o kunhubin pa nga Philippine Hawk Eagle nga nagatener sa atop sang Jose Valmayor Public Market sa San Carlos City. Tigayon ini nga na-rescue sang San Carlos City Environment Management Office kag in-turn over sa Department of Environment and Natural Resources Office, Community Environment and Natural Resources Office sa Cadiz. Ang juvenile eagle ang may kalabaon nga 0.49 meters kag nagabugat sang 250 grams. Sunod kay Forester 3, Remia Buaron, ang Chief sang Conservation and Development Section sang DNR Senro Cadiz, iga-turnover man ini nila sa Talarak Foundation Incorporated nga Forest Park sa Bacolod para sa rehabilitation, tubtob nga makasarang na ini nga magabalik sa kagulangan.